Sa number 3, Mayor Aldo Benitez magaluso nga masuguran man ang Guimaras Negros Bridge kadungan man sa pag-construct sang Panay Guimaras Bridge. Labi nga ginakalipay ni Mayor Aldo Benitez nga masugura na ang construction sa masobra sa 32 kilometros nga Panay Guimaras Negros Bridge project sa digmaan sa State of the Nation Address ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ang alkalde amuman ang chairman sa Western Visayas Regional Development Council ang nagsiling nga mauna ang construction sang Taytay nga magaangot sang Iloilo Province kag Guimaras. Pero igaduso niya nga madunga na lang ang construction sang Guimaras Negros Bridge nga nagalaba sa masobra 19 kilometers. Initanan ang ginapaabot mahuman sa idalom sa Marcos administration. Siguro pwede tayo lobbying ay tungan na lang, no? So at least we don't waste time, no? Mintis nga gina-obra nila ang Iloilo Guimaras, obraw naman nila ang Guimaras Negros. So namin to, ano? So Sona, I like what I heard about passing niya. Batian niya man, no? I think he said much work has to be done.